Action Hotline. Good morning, mayong aga naman bakulog kag Pilipinas. Kamusta naman ang ato sa mga kaaksyon, Luzon, Visayas kag Mindanao. Yari kita sa Martes nga pagpangalagad sang inyo sa nga palatuntunan. Action Hotline. Pizza 11 na kita sa bulan sang Oktubre sa nga tuig 2022. Sa gyapon basta Martes inyo maka-opod temporaryo sa ngalan sang regular nga Angkor Man Action at Ayupon. Ako naman, Action Marlon Hinuboya. Action Hotline. Pamukaw kag pangkibot nga balita, atensyon sa mga motorista nga perme nagatughong sang gatong ang inyo sining nga paha hugtana. Action Hotline. Ang inyo wallet lantawa kung makaigo pa kag ang inyo sining nga bulsa lianay kung may arasang unod pa. Action Hotline. Ini bagod subong nga Martes mga kaakson may makakilibot na naman nga pagsaka sa praso sang petrolyo ang mga kumbuyahan sang langis. Ginatawag man nga pump prices sa diesel, sa gasolina kag kerosene. Action Hotline. Ang iban nga mga local oil firms nagpasaka na, ang iban bag-o pa lamang nagpasaka, no? Nagsunod man pasaka ho. Masakit-sakit sa bulsa ini nga balita para sa mga masami nga nagatughong sang diesel. Kay kun sa mga competition pa, ang diesel amogin ang kampiyon ho. Action Hotline. Kampiyon gidang diesel bangod amo ini ang may pinakadako nga saka. Makapayamid. Sino bing hindi magyamid sini? 6 pesos, 85 sentimos ang saka kada litro. Action Hotline. Otro man ang gasolina. Ang saka sini 1.20. Kag kerosene nga may 3.50 ang saka kada litro. Ang kerosene dako magaling saka sini ho. Ini nga price hike mga kaaksyon ginpatuman man sa pila ka mga gasolinahan diri sa Bacolod. Matapos ang duwa ka semana nga sunod-sunod nga rollbacks sa preso sang gasolina kag 5 ka semana nga rollbacks sa diesel kag kerosene. Action Hotline. Way ginaputan ang mga motorista magamoning plastada mga kakson. Ang local oil firms kahapon pa lamang Monday nag-anunsyo na sang ila sa nga price adjustments nga ginpatuman subong October 11 mga kakson. Ang sabay sang Shell alas 6 pa lamang ang takda kainasang aga, nagpasaka presyo kada litro, gasolina 1.20, diesel 6.85, kerosene 3.50. Action Hotline. Ang sa clean fuel makakson, wagi lamang madugay, mga alas 8:01 ang takda subong nga aga, nagpasaka sila sa presyo kada litro sa ilas sa gasolina 1.20, 6.85 man sa diesel. Action Hotline. Ang price adjustment estimates ang ginbase ini sa average mean of Platts Singapore, ang ginatuwag nga MOPS trading. Tamaran na yan maghalak para lumpang publikos ni ang mga motorista kung nalumbot silingon sini. Action Hotline. Ang ilagi naman tayan niya ang hulag sang numero sa presyo sang gasolina. Action Hotline. Yaman na kuno ang MOPS sa trading halin October 3 to October 6 ang ginbasihan sang price adjustments. Ang publiko makabati ni sang ginasiling nga MOPS trading. Tamaran na ni maghalak kapag banalom pa. Ay iba nagahipos na lang gani. Bagod minano nila sa kasinggitan kag panawagan sa ato sa gobyerno, wala man gihapon sang nagakatabo. Action Hotline. So kung darong saka dugang narang bayad sa mga gasolinahan mayapod na ugaling nga yamid sang guya kag pulo pa murugso Action Hotline. Akon kaysa daw ang iban manapungol na lang sa hindi gid maintindihan nga sinakaay sa presyo sang gatong. 13 minutos na kaligad sa tak ng alas sa 8 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sa lawanta ang mga balita, mga kaaksyon sa bahin sang lokal ay by the way gali. May ara sang anom ka mga lugar diri sa pungsod sang Pilipinas ang ginpaidalom sa storm signal number 1
bagod man sa ning tropical depression, bagyo nga ang isa ning kategorya tropical depression, ang ngalan niya Maymay. Action Hotline. Dari kita sa balita lokal, mga kaaksyon, kami isa katuman katanalupangdon nga balita sa bayan sang lokal. Ang Negros Occidental padayon nga nagakasubo sa pagkamatay sang duwa ka mga soldado kag pagkapila sang anom pakaiban. Action Hotline. Pero may isa ka ginakilala kag top leader sang rebelde nga New People's Army ang kumpirmado, ginkumpirmar sa militar nga isa sa mga napatay sa engkwentro kahapon dito gihapon sa Carabalan, Himamaylan. Action Hotline. Ining kasubo ni isang pagkalamatay sa pila ka mga kaaksyon naton, sang pila ka mga tinuga, nagdugang ni ka sa kasubo nga nabatyagan subong sang mga Negrosanon, kay nagatingwa pakabay ang ato sa probinsya nga makabangon sa halit sa COVID-19, ti may mga engkwentro pa ya nga nagalontad mga kaaksyon. So kung isipon ta diri, ang mga casualties sa engkwentro subong sipon nato naglawig na sa ika-anom ng adlaw, no? So ang nagkalamatay diri is 3 na kag 6 ang pilason. Ang gidanuat subong sa mga nagrensil bina sa mga apektado nga residente. Amo kung saan o pabala mauntat ang binayluhanay sang luthang. Nagauntat man o galing nagabantayan na igapon. Ginasiling nga yara na lamang sa ginatuwag nga clearing operation ang militar. Pero sa gihapon makaaksyon ti tudo ang pag-alerto sang duwa ka grupo kay hindi mapaktan nga basi kung may masumalang na naman bala nga mga rebelde. Action Hotline. Subong ang bugos nga Himamaylan ara na paidalom sa ginatuwag nga state of calamity. Sa interview nato kagabi kay Vice Mayor Justin Gatuslao, ginsalinyagan kasugtan na isang syudad, paagi man sa desisyon ni Mayor Raymond Tungson, base man sa rekomendasyon sang CDRRMC, para at least mangin mahapos sa syudad ang pag-usar sang pundo, pagi sa Quick Response Fund, pati na ang National Calamity Fund. Action Hotline. Kag parang mapadasig ba ang ayuda kag mapabalik sa normal. Lawig na ni, no? Lawig na ning antos sang mga residente nga affected sa ning encounter ni. Ang anom kadlaw ti manog isa na naksmana, no? Ti kahapon sa nasalinta na state of calamity gindeklarar sa Himamaylan City. Ano balang labing ulihin nga sitwasyon subong sang mga apektado nga mga residente man? Kay tingwaan ta dugaya base ko malabot naman ang communication sang punong barangay kapitan sang Carabalan, Himamaylan nga si Kapitan Mildred Titular. Himalaunta kon pila bala ka mga evacuees ang nakabalik na gidban sa ila sa ning balay kag kon pila pa ang nagapabilin sa nagkalain-lain nga mga evacuation centers. Action Hotline. Ari ang dako nga balita nga nagwa subong nga aga mga kaaksyon. Kung kahapon ginreport nga may isa ka New People's Army, no? Nga ginreport nga napatay. Subong ang militar nagkumpirmar, nagpagwa sang confirmation there is action radio Bacolod nga ang napatay ila nakilala kag base sa report makaaksyon ang napatay isa ka communist top leader there is sa Negros Island. Action Hotline. Ang report sang militar kun basihan talang ang palayag ni Brigadier General Inocencio Pasaporte ang napatay sa engkwentro kahapon October 10 kontra sa mga tropa Japon sa 94th Infantry Battalion sa may sitio Bedel, Barangay Carabalan, Himamaylan City. Ang ngalan Romeo Nanta. Romeo Nanta alias Waning. Mas bantog sa tuwag nga si Juanito Magbanwa. Action Hotline. Nasuro sa militar spokesperson sang Committee Rion Negros, Cebu, Bohol,
and Sikihor sang CPP-NPA, NDF. Kag suno sa militar, notorious communist terrorist leader sa isla sang Negros. Action Hotline. Kag may madamo nga mga warrant of arrest kag involved sa serye sa mga encounters kontra sa tropa sang gobyerno sa Carabalan. Dugay-dugay pabati tabala. Ang pagsaysay ni Brigadier General Inocencio Pasaforte. Action Hotline. 18 minutos nakaligad sa tak ng alas 8 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ti ang ibang pagisali nga balita, may agunto ang mga motorista naton subong sa saka sa preso sang gatong nga halos hindi na maagwanta. May mga drivers sa nipasay nga salakyan, dala na ang mga pribado subong ang guyaga kurinot ho. Action Hotline. Nagakolorisong ina bangod sa panibag-o na naman nga big time fuel price hike. Okay tani kung big time rollback no? Pero ma-upload nga sahi nga big time ni. Kaysa ka iya sa presyo sang gatong ang sumugata sa pagbugtaw sang Bacolod nun. Action Hotline. May pila ka mga kumbuyahan sang gatong daris Bacolod sa mga aga sa residentara, nag-ilis numero sa presyo sang ila sa nga produkto sa petrolyo, kag ang ginkumuran gid ang sang kalabanan, way sang liwan kundi ang permi ginatughong. Amo ning pinakbakal mo sa aton dire, amo ning pinakbakal ang diesel, di bla? Amo nang kalabanan ginatughong ang diesel, ti ang saka kada litros diesel oh. Kung hindi ka magdayaw, mamuyayaw gid ka. Action Hotline. Kung hindi mo type ang pagdayaw kag pagpamuyayaw, ang reaksyon sa imban simple lang Gagrot la unto nila kag may pudag-pudag pakadala paman kumod-kumod. Action Hotline. Ano ba lang reaksyon sang pila ka mga driver man sang pampubliko nga salakyan diri sa Bacolod subong? Bisan pati silingunta nga nagsugod na gid man ang implementasyon sa saka sa plete. Pero ang LTFRB nagpanumdom man sa mga sumalakay. Ambot ko ginatuman ni sa mga drivers kag mga sumalakay. No? Hambal sang LTFRB, hindi ka mo magbayad sa dugang nga sukot kung wala nakapagkit ang fare matrix o kung na ginatuwag nga taripa. Action Hotline. May pilaman ka mga pasahero mga kakson sang ano ning report ka na baton taban. May pila ka mga pasahero sang series bus nagreklamo kag nakibot kun nga agol pilang nagdugang ang sukot sa ila sa plete. Ang pinakagireklamo ba diri bangod kay way sila sa nakitaan nga nagapagkit ka taripa o kon fare matrix. Action Hotline. Yari na mo na ni ang resulta sa pahanumdom sang LTFRB. Isa sa reklamo diri ang ruta sang ruta nga Bacolod pakadto sa Kabankanano pabalik vice versa. No? May pila ka mga pasahero nagpanabot sa reklamo diri sa aton. Ang siling nila sadto ang plete 200 pesos pa lang, pero subong ang sukot 220. Nabot sa nun, sumaka ang sukot 20 pesos. Action Hotline. Pero ang report nga ang hambal nila Action Marlon may abiso o kunway. Siguro may abiso man sa publiko galing kay Nektaran nakabalo. Kagambal nila waay man Action Marlon sang nakapagkit nga fare matrix sila nga pwede na. Action Hotline. Di siling ko kung basihan ta ang pahanundom sang LTFRB, hindi Kaya hambal sang LTFRB sa mga pasahero, di ka mo magtag sang dugang nga plete kung waay sa nakapagkit nga fare matrix. Ang problema galing kay ang mga operators ka mga drivers, ang reklamo raman si LTFRB. Action Hotline. Kabudlay magkuha sang taripa kon fare matrix, no? Sa bagay ti hapos lang yan sa taga LTFRB ang pagambal mo, no? Ara malang yung mga opisyal na sa nagaperkon sila sa opisina. Action Dari Hotline. gani sa Western Visayas, so daw kaya gani tanabatia mo sa pagpaliyag sa kahanginan sa mga interviews, mga kakson. Pabangkot dari ano gud bala? Dapat gid man bala sundo naman do o kon pahanumdom sang LTFRB ang kunway sang fare matrix. Hindi magbayad sa saka sa plete. Action Hotline. Sige lang pa tiyempohan ta ini nga balita mga kakson. Direk kita
sa balitang kampiyon kag kanamitorn mo ng balita ginahambal ta lang KKK kampiyon kag kanamitorn Action Hotline. damo sang nagwaw sa sining balita maka-action mo no ang ginatumod tani isa banwa sang La Castellana man ang La Castellana may 13 ka mga kabaranggayan no ang ila sri tagsa ka barangay may kampiyon iyang rescue vehicle mo. Action Hotline. Hindi lang ya basta-basta nga sahi sang salakyan. Makita tamang kakson, salakyan iniya nga pwede iya maka arangka bisan lubak-lubak kag sunudlon nga mga lugar. Action Hotline. Di sa bagay, no? Ang tagline sang La Castellana is Arangka La Castellana. Ang service vehicle, ang rescue vehicle sang mga barangay nila, pwede kaya mag-arangka. Action Hotline. Ang balita kahapon may turnover kag blessings sang sari nga mga rescue vehicles. No, dito mismo sa La Castellana, ti sa nasilenta na 13 ang barangay sa La Castellana. Subong ang reaksyon sa publiko, kung hindi wow, congratulations mo. Mayara magandang ako, kag nagasiling sana all may rescue vehicles. Action Hotline. Magatatak nis maragta sa story sa La Castellana daw na for the first time sa pagdumala sang nahaunaman nga lady mayor dira sang Banwa nakangkon niya sang tahom kag pag-un mo nga rescue vehicle ang kada barangay. Pero ano balang istoryas likod sa ning maragtason nga hitabo ni kag ang pamangkot diri nga mahimo ni sang Banwa sang La Castellana, no? Nga hindi ni mahimo sang iban nga banwa o kon bisan mga syudad na gani nga nagasiling manggaran kag damo kwaan sang pundo. Action Hotline. Pero nga asa La Castellana mahimo ni aber dugangan ta ang detalye sa ning balita ni paano napatigayon ni sang banwa ina tanan di patag sa aton sang mismo alkalde Mayor Romayla Nicor mangilimutan dugay-dugay live sa ato sa ring palatuntunan. Action Hotline. Alas 8:25 Action Radio Philippine Standard Time. Unahon ko ni ang pinakadako nga balita dari sa bahin sang Isla San Negros. Subong aga, ginkonfirmar ni Brigadier General Inocencio Pasaporte, amaning 303rd Infantry Brigade Commander dari sa Action Radio Bacolod, ang ngalan nga Romeo V. Nanta alias Waning. Mas kilala sa ngalan nga Wani Tumagbanwa. Na spokesperson sang Committee Region Negros, Cebu, Bohol, and Siquijor sang Communist Party of the Philippines, New People's Army o kung CPP-NPA. Nga surok kay sa pasaporte, amo ini ang isa sang napatay sa enkwentro sa militar kahapon sa may sitio Medel, Barangay Carabalan, Himamaylan. Action Hotline. Ang report ni pasaporte nga samtang nagapatigayon sang pursuit operation sa sunod-sunod nga encounter sang 94th IB kontra sa mga rebelde. May ara sang nagluntad nga isa naman ka enkwentro sa gihapon sa tunga sang tropa sang 94th IB batok sa hindi magdubo pulo ka mga NPA sa sitio Medel, Barangay Carabalan kahapon. Ikalima na ini nga encounter since Thursday. Hambal ni pasaporte, naglawig mga pokobas o menos 10 minutos ang binaluhuan na isang tiro. Antes nagbiya o kung nagparalagyo sa nagkalain-lain nga mga lugar ang mga rebelde, kag nakita nga ginbayaan ang isa ka patay nga lawas ang tao. Ang report sa militar nakuha sa posisyon sining napatay mga kaaksyon caliber 45 pistol converted to 9mm pistol, anom ka mga bala nga wala makalupok, isa ka magazine, isa ka backpack, cellphones kag personal nga mga kagamitan. Action Hotline. Kaina mga kaaksyon sa Action Balita Morning Edition. Una na nga nabatian ang kompormasyon ni pasaporte. Pero liwat tani pabati para mabatian labi na sa mga late tuners ta o kung way makasunod sa sining balita ni.
yari ang kompromasyon ni pasaporte sa Aksyon Radio sa pagkamatay ni Juanito Magbanwa. Tama, no? Kahapon nagluntad ang pangalima na kwento, no? Ara lang gihapon sa Barangay Carabalan. So, ang nainkwentro sa tropa sa 94th Infantry Battalion, ano? Gina-estimate nila more or less estimate lang per report, more or less mga pulo. Natabo enkwentro, 5:30 sa hapon sa vicinity sang Sitio Medel, no? Sa Barangay Carabalan. Lapit na naman ang area, more or less, dito sa unang enkwentro, last Thursday. Diri ni ang ikalimang enkwentro kahapon. So nagdugay lang ang enkwentro, more or less mga 10 minutes. And then after pag-start ng tropa sa area, budin nagalin ng mga sang location sa mga armadong NPA. So ara, no, na may nakita sila isang bangkay. Ginapatihan ng NPA. Initial nila dahil medyo siling naton, medyo famous niya picture tungod siya ang nagagwain niya sa ila propaganda. So ang initial nila amo na nga daw pare-pareho ko no, but ang siling namon gusto namon niya i-confirm nga ang iya positive positive na identify siya. So siling ko i-extricate ang bangkay as much as possible para madala sa may sentro sa Maylan City, matagan sa tamang disposition and ma-properly identified. So very very late, no? I think mga almost midnight o past midnight. I think na-confirm na ni more or less mga 3 sources na kilalagid nila ng individual. Ginrelate na ako so very late man and na-identify na siya na si Romeo Nanta, no? Alias Juanito Magbanwa. Dakpan man siya sa una, I think after data per record 2011, nadakpan naman na siya and nagbalik naman siya, no? And then currently, same gihapon ang posisyon niya nga mga revelations, information na nakabot sa amon, siyang nag-head din isang Regional Operational Command sa Committing Rio Negros din sa Negros Occidental. At the same time, ang spokesman sa Apollo Gatmaytan Command, amonigin ang koda sa ilang Operational Command, Apollo Gatmaytan Command, Apolinaro Gatmaytan Command, siling ko amoni ang koda man nga ginagamit nila for Operational Command nila na gusto man i-project nga damo, no? But again, pipila man lang ni, sulit-sulit man lang nila ni and may mga duplication somehow. To project, no? Amo nang siling ko ang insurgency majority sa ilang kuan sa propaganda war. Siling ko damo ni sa cases, no? Mga frustrated murder, mga arson, and again he is directly and indirectly responsible for various incidents, no? Arson, killing of innocent civilians, and mga pagplano, no, sa pag-ambus ang aton na tropa kapulisan kagpatay man sa mga kaklo. But ang niya siya na most of the time siyang orchestrator sa mga intimidation, especially pagsunog mga sa mga equipment sa contractors para operators para makakuha nila sa extortion. So amo ni ang ginadala niya nga terror. Again, lessons learned ni, no? Feeling ko may chance niya siya before. Nadakpan siya and again matingala kita na napagwa ni siya and somehow sabi nila na bail ko noon sa mga front organizations man sa CPP NPA and nabuligan man sa ilang mga legal, bala nato may mga legal man na sila nga siling ko ng mga membros ng kung ano-ano ng rights dyan and or compatibly they are connected with the left. So balaan man nato na nga muna EDA set up. So nakagawa niya siya or nag-jump bail niya siya and nagbalik yapon. So again, kaya na siya chance before to live a normal life. Ginpili niya. So dirigid maabot, no? Ang sitwasyon, no? Feeling ko gani ang long arm of the law abtan kagid, no? Because of nag-atubang pa rin siya sa mga various cases as of now. Feeling ko very late naman nga na-confirm para kami manigurado man. Nakita sa ako yung self picture but to be sure dapat may properly mag-identify ng mga nakakilala or nakaupod siya. So again, hindi man natin gusto tani ni choose, no? Nga mo ng linya na mo gini matabo siya and even though nga mo na natabo, again, we condole, no, sa direct sa pamilya. Action Hotline. So sa rin tara mga ka-aksyon, isa ini sang dako nga balita diri sa Negros Island. Hulaton naton kung ano naman ang ipagawa diri nga official statement sang CPP-NPA. Kay ako patik ko sigurado nga sa sulod sang pila ka adlaw
magapagwa gid na sila sang palayag may kang tanan sa ding report kagid anunsyo sa bunga aga sang Philippine Army. Action Hotline. Ara pa ari ang isa ginakabalak anaton di. Kay basi kung magaresulta na naman nila sang isa ka hindi dapat matabo bla. Basi kung magalala na gid ang mga nagaluntad nga mga enkwentro man kung basihan ta ang report sa militar hindi basta-basta ang napatay sa encounter. Ano ba lang magsiling kita spokesman? Isa ina sa makabig top leader sang grupo. Sige lang sundon tayo ng balita ni kagtutok lang kamo sa ibang nga mga palatuntunan sa Action Radio Bacolod kay may mga update ining balita ni plus kuwaan taman sang reaction na ang pila ka mga opisyal nato sa gobyerno kung ano ang paglantaw nila sa siri nga senaryo. Action Hotline. Ano ba na ang ulihing monitoring sa militar dito sa area, partikular sa barangay Carabalan, nasa din ni ulihing nga nagluntad ang ikalimang enkwentro. Tiambal ni Brigadier General Pasaporte, ginatingwaan gid sa militar nga maklear ang areas, mga kakson, di ba lang Carabalan ara man ang Kabadyangan, ara man ang barangay 3, may mga residente sila nga ara gihapon sa naglain-lain nga mga evacuation centers. Di ga clearing operation may encounter na naman. But sa lagon nga hindi pagitpiho ang sitwasyon dito sa area. Pero ambal ni Pasaporte sige lang kay adlaw-adlaw ginatunguan gid sa militar nga maklear ang area kag mapabalik sa normal ang sitwasyon sa lugar. Ang mga nasiling ko, no, na-confine na lang ining incidents sa Barangay Carabalan. Ara nakita nang intindihan natin nga gusto man magbalik sa pumuluyo sa mga lugar nila. Pero kung makita natin, natabo ng enkwentro gihapon is ara lang lapit gihapon dito sa area, no. So kung kami nga mga nasiling ko the other day without giving other details, nasiling ko nga we still hindi pa ina-encourage. So kung may mga traces, may mga tracking, ito yung mga gamay nga groups, ara nakabalik sa area. Kung gintugtan na mo kami masiling naton, nga ginbutang pa naton sa alang-alang ang mga pumuluyo, which is hindi namon, kung on my part, on our part, hindi namon gusto. So we are appealing na just bear with us. We are trying our best as much as possible to clear yung area, but siling ko ipapicture out ko, no, sa aton mga nagapamati sa programa mo, how difficult, no, tagas ang tubo, medyo buday i-clear. Pag wala na matrace o based sa mga tracking, wala na, yung confident na ginabuhat ng sa aton tropa, we will give the signal. As mo ng advice ko, let's expedite nga maklear. But again, may mga tracking na nagbalik sa ito. That's why we do not encourage na magbalik. Specifically, diri lang ng mga areas sa may Barangay Carabalan. Hindi naman affected tungkol na cordon natin. And nakita man natin yung attempts ng groups, no? Ang last Saturday is medyo layo naman ini sa areas ara dito sa sitio Punyalong, dito sa taas nga lugar. So we believe nga amo ni nga group ay medyo gusto man pumuslit sa area, but because naglagay mo kami mag-divulge lang sa mga details, so ara na may tropa kita ging pangbutang dito sa expected naman namon nga withdrawal nila, and namo na nga tabo nga na-enkwentro man ang atong tropa. Again, naka-confine lang ini sa Barangay Carabalan. Action Hotline. So mabulabod lagali, no, ang area mga kakson tag-as ng tubo. Kung tag-as ang tubo, nagapaniguro man ang militar. Basi kung nalagasan na gana ng militar, no? Na dula, ano sila sang duwa nila kambyang, bro, di ba? May duwa ka nagkalamatay, may anom ang pilason. Tingin na siguro man sang mga katapo sang Philippine Army ang ila sa ring kalawasan. Kabay pa nga hindi na maglawig di ang mapinot nga sitwasyon subong sa tatlong barangay dara sa Himamaylan City. Action Hotline. 47 minutos na kaligan sa atak ng alas 8 Action Radio Philippine Standard Time. Silang kay nagapaningwa kita nga maka-istorya sa pila ka mga opisyal sa barangay sa Barangay Carabalan. Galing kay pati ang signal sa communication dito sa area mabulubodlay. Kaman kahapon
na may sinapol lagin patigayon mo ang pila ka mga opisyal sang Himamaylan City before nga nadesisyonan sang sanggaw de panlungsod ang pag-declare sang state of calamity. Sige lang, 38 minutos na kaligad sa tak ng alas 8, Action Radio Philippines Standard Time, dugang nga mga balita, tutok dugay-dugay, sa ato sa nga pagpanumalik standby. Sa nga to sa nga mga gaboritor sa to sa nga live stream sa to sa nga sa aton Facebook live no sa kay batchmate naton Naglinda Jackson. Good morning kay Doc Rinanti Hamero de Sena kay pare Rinanti de Sena. How are you? Kumusta ka na sa iban nga pungsod? My best regards and good morning sa programa mo pare Marlon. Salamat gid. Doc Deseda, thank you. Halong da sa pagbiyahe ka sa pag-enjoy no sa ibang nasyon. I think no New Zealand bla mo si pare Doc Deseda. Hamal ni Glinda, kamusta? Mate, good morning. Sa tanan-tanan shout out lang. Okay lang kay classmate na Glinda Jackson. Okay. Action Dolfo la Honor, Araman Gabonitor. Sige. Jomar Tamolina Plaska sa provincial capital. Basta ang panaad, Jom, okay lang. Kay batchmate, classmate Richel Lopez, Gabonitor man. Okay, may Ninoy Fred Campuda. Kamusta ko na siya, no? Inday Carla Grace, Gabonitor. Okay, salamat. Live stream tawa sa right, sa left side. Leo Talaban, congratulations La Castellana. And Honorable Romayla Nicor, padayon kita pagkarang ka La Castellana. Dugay-dugay, istoryaon to si Mayor. Jocelyn Araman o Ana Sinoro, okay. Araman si Evelyn Tomana Tomakin Brose A. Corb. Oh, sige. Watching si Palay City ko, no? Anamar Gabotero, good morning. Pakigirit naman, family Gabotero, si Palay City, watching live Quezon City. Ara si Ters Vergara Sancho. Homalumina, hello. Thank you. Inde Blaza Gabonitor. Leo Talaban, keep safe. Taga Karabalan, Himamalan City. Standby, mabalik tayo dugay. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Ana, ano nang nahuya ako makulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay.
Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permit di siya, ano sa Ang inyo? permit siya, kaya hinablos ko siya. Pero Oo. bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa, bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nagulam sa cellphone ko, pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ka online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone, kisa ka complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ano. nagpadala sang Kasi wala man message. siya magamit, no? Mm. Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi papa sa buong ko. Bantayan niyo da akong kapanglaba ko, bantayan niyo gidayang ang babatian yung kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay naging ko kay basta sa ko nadala naging kami nga may pamangkot pag daw. Oo. Nakabudlagid ko online, mas nami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan ko sa mga gadget pero si Bo piyapin ako okay na miskilan ako Okay, tapos kagid. gusto ko makatapos sa eskwela biskaan may COVID pa tapos hindi Tapos sa may skila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay abal mo ga panghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano, kung magklase di? kung kisana ano nang nakuya ako makulam ay may pigado tas ay kay ano ko sila madisurbo ko sila bilang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko ano hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya kaya ginagamit ko siya wala sa anak ko baan ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado lang basta kung nadala lang ko sa tab happy na ako. Minising sa high school honor student ka. Yes. Ano kang hatap ang One, ikaw gid ang valedictorian? message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may nga tawag nga mabulig sa inyo biskan pigado lang ka mo hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self nga biskan pigado lang ka mo busilingon hindi na ka mo pagkatapos sa eskwela do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location.
But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langko. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhin, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsige complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iban yung mga bata man nga mas need na pero kamo nang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang God. Sa Otso Aksyon Radio Philippine Standard Time, kamusta nga to sa mga kaaksyon sa mga bag-o lamang nakabugtaw kag nakabukas sang ilas ring radio sa gihapon Action Hotline Martes nga edisyon with Action Marlon Hervaya sa ngalan sang regulang Anchorman Action Artayhupon Action Hotline. Dugay-dugay kadtuan balita sa banwa sang La Casillana kay bisan diri sa aton sa ring live stream damo sa mga nagpadala sang mensahe nga siling nila mapapawaw ka talaga mo sang balita sa banwa sang La Castellana mo. Action Hotline. Kaya ang ilas ring kabaranggayan may kaugalingon iya, no? May bag-o nga rescue vehicle, no? Hindi ya basta-basta mo ang sahi sang salakyan. Kundi sa masami, makitaan naton sa mga barangay, ang ginagamit lang rescue vehicle, kundi multicab, inang medyo pigaw nga mga sahi sa salakyan. Pero iniyaw, kita naton. No? Kahapon sa blessing kag pag-turnover, mga kampiyon iyang salakyan. Action Hotline! Kahapon naton, La Castellana Mayor Romayla Nicor, mangilibutan. Mayor, good morning. Morning, katanan niya salamat sa Action Radio. Salamat Mayor sa time nga ginhatag mo diri sa Action Radio Bacolod. Damo gid sang nagwawho kag nagdayaw sa ring ano ni kahapon na natabo man bali turnover kag blessing ini sa bag-o nga mga rescue vehicle sa Mayor sang kada barangay. Yes, actually ang inang mga rescue vehicle sang nagligad amo nang aton nga gin pangako o promesa sa atong pumuluyo nga dapat sa kada barangay masalakyan tungod sa natabo ang COVID kabidlay ang pagtransport sa atong mga patient kag sa mga emergency banang mga matters tungod nga wala sa lakyan ng mga barangay especially diri sa La Castellana nga ang mga bukid mga layo. So isa na isa sa part sang loan sang banwa
tagaan sila sang rescue vehicle kag ang mini dump truck. But then ang mini dump truck basi mga nagtikta kay tikon loan din inspection pa sang land bank, tapos ginausisa pa kung ano ang ara sa specs sang salakyan niya ginpabidding. So we have 13 4x4 na pick up, so including sa mga rescue equipments, kag may ara na siya gamay na oxygen kasi sa salakyan, especially kung COVID dapat mo. But then request sa mga kapitan niya pick up kay multipurpose siya if in case man. Yes, kag kalabanan nga kabarangayan mayor dara sa Castillana is dapat pick up gid man ang gamiton nga salakyan, di ba? Yes. But pero ang Banwaya sa amon nga budget for 2022, nag-procure pagig kami sang DRRM nga rescue vehicle may cover. Hindi lang gito ng ambulance standard siyang DOH, but then may cover siya kag aircon man duwa amon na pundo. Tapos may ara pagig nga duwa ka van para sa executive kag legislative na department nga in case nga kung may mga seminars, hindi na magdala duwa ka sa lakyan, makaigo na lang mga 10 to 16 person kay tungod man sang krudo nga mahal. Sa rescue vehicles gani, mga pila so far ning kantidad sang gin loan sang Banwa, Mayor? Upod na siya sa 90 million including ang kwan daw 27 million daw amo na siya ang 27,300 ang allocation dira. But ang actual nga na bid wala lang po ka PR gate, but then including all the rescue nga equipments nga upod sila. So okay, go ahead. 13 ka barangay, pero ang turnover ta lang it's 11 except Kabakungan kag Barangay Robles, mga dagko naman sila nga barangay. Kabakungan kag Robles, why niya sang 4x4 nga pick up bangod nga tibulo bastante naman guro sa mga vehicles dara, Mayor, hindi ba? May kasarang man sila ka mga lagko na sila, but then may ara man Japon, pero ang Barangay Robles na pick up should stand by sa issue. Kag ang Barangay Kabakungan sa Barangay Kabakungan ng health center, pero will be managed by our DRM kag health office. Pero intended siya sa Barangay Kabakungan man kag Barangay Robles man nga mga pumuluyo if in case kung may ara. Pero diri sa Kabakungan kay tungod nga may satellite office sa Kamag substation, mayari kita din nga isa ka rescue para sa upper barangay nga nagakuan sang 6 barangay sa Bukid, and then dito sa Dalumera man tato nga rescue ang isa ni butang man to. Kag ang may old nga rescue vehicle nga ari man diri since nga nag-start ang satellite office, which is isa na siya nga makasabat in line sa aton nga emergency response. Actually, last week kani nagpa-training kita sang mga rescuers, volunteers diri sa upper barangay para hindi na magulat ang mga tao if in case na may emerhensya. Rescue vehicles with complete nga equipments ini sila, Mayor? Yes. Okay, brand new ini siya, no? Hello? Bali brand new ang unit? Brand new unit, oo. Kag na actually nagdaog sa base score, I think, pero mga Strada unit siya. Pero ang ammonia van is Toyota commuters para sa aton nga mga empleyado if in case may mga kinanglan. Kay Action Marlon, ang ina nga 13 rescue vehicles not only for the emergency purposes, but then in line man kay mapatindog kita sa aton nga infirmary, dapat ang kada barangay may alas na mobility going to the main station or sa aton nga rural health unit or maybe para sa aton infirmary later on. So mo siyang gina-work out which is isa na as plant ka dapat sa akon nga last term may mga facilities kita nga nagasabat sa atong problema sa health or maybe for the betterment and
improvement sa ato ni health program diri sa Banwasang Nakasiliana. So kahapon turnover kag blessings. But silingon mayor subong adlaw ari na ni sa tagsa ka barangay. Na turnover na. Yes, gini nga daw ko action Marlon kay sa subong adlaw nga ato nga mga Bailasillusis dancer ay ang the lead officer para sa ilang saot sa Guangzhou were invited by Korean government to compete with Guangzhou Chungcheong Festival. Okay. Daw kapila ka beses na rin miyo nga pag-compete nila? Dabo na, no? Sa nagligad sa Wonju, Korea, sa Dancing Carnival. Inilain naman ni siya daw northern part sang South, kalapit ni sa Seoul, sang South Korea. Bali Chungcheong Festival naman. Competition ini mayor ang gagin partisipahan ninyo? Yes, actually tani ini nga October duwa gina sang 6 to 10 Jeju galing kay daw nagakabalo ka may communication barrier ang ako ni staff kag ang coordinator sang Korea wala gid dala may nag-engineer regarding sa visa tang amo niya mga dancer so amo na sila pasibu kita para mag-process ang ilang mga visa kay sa Jeju wala tuod visa ang Filipino but then pag sa Jeju like matabo kami sa Guangzhou dapat may visa gid so mabili lang mo passport kay dapat may flight king kuhaan na kami nila ticket October 6 ang kay dito sa Jeju actually it's free so tinaka-commit na kami nga ma-compete sa Guangzhou so process na lang ang visa and then follow up na sa Korean embassy sa Korean government sa Guangzhou na makalakatin ang Bailasillusis which is maybe tinanamian sila Saan o ganda kompetisyon? Bali, ang schedule gid is 13 may presentation sa mga Majoy sa contest and then 14 may ara sila nga dance parade tapos ang pinaka main competition is 15 and then 16 uli naman din sila sa Pilipinas sa awarding. Bali dance parade competition ito alamas karaman. Ano ng mga kontra nila? May participation man nagkalain-lain nga mga nasyon? May international man nga mga Grabe, no? competitor. Pero wala ko kabalo kung sino. It's because wala man na nila. Ginahayag man na nila sa amon kung sino ang mga kontra para siguro may surprise Sige. Balikan ko, Mayor, ang rescue vehicles na nung imo sa nga mensahe sa mga kabaranggayan nga mag-start na sa pag-usar sa una gid pasalamat ko sa ato mga punong barangay nga napanginungwa gid sila nga makapangita sang pundo para matagaan sa kayuhan ng ila pumuluyo kay sa ato nga mga barangay officials and most of all sa pumuluyo sa kada kabaranggayan na inang rescue vehicle should be utilized for emergency purposes or for time nga may kinanglanon gid nga wala na gid sa lakyan. But isa lang gid isalungan nila, ipanon nila kay hindi na iya para lang niya sa Galawion sa barangay but then para sa tanan niya pumuluyo nga nagakinahanglan. Okay. Mayor, ulayhon ko kadali ha. Kagabi, formal nga nagbukas no, ang mga pavilions sa mga LGUs sa bahin sang Panad Stadium. No? Kamusta ang observation ni mo, Mayor, bilang Vice President ng isang League of Municipalities of the Philippines dito sa Negros? Actually, almost all the LGUs participated sa amoto nga event. Sa purpose, gid man nga gusto natin i-unify ang Negros, which is Bacolod is one of those LGU, although long district siya. Ginahandom gid sa aton pinalanggang governor kag sang tanan nga mga mayors nga mag-isa ang Negros Occidental para matagaan persa or matagaan man ngalan ang mga pumuluyo. So kagabi, with the participation of almost all the LGUs, nag-enjoy gid ang tanan. Kag daw ang tanan excited. It's because for the past 2 years na may ara kita pandemya ang ginatubang, doon naka-release ang dutay nga stress kag tension sa workload and ang mga LGUs nag-participar papakita man sa pumuluyo sa Bacolod City nga we are willing to unite with them.
Damo ba lang mayor question nagapamangkot nga until 9 PM lang aw. Hello. Ang pagbukas sa mga pavilions mayor until 9 PM lang gid siya. Actually, ang aton is food, mga delicacies, Ah. siya. Kabalo ka, ang security sa atong pumuluyo, ginalantaw taman. Kada actually yung Bacolod, damo man sila event ito sa main streets, ito sa proper. So, ang mga opisyalis, ang aton mga organizers, nag-focus sila sa main event sa Bacolod, which is ang maskara sa Bacolod. Isa kapatimaan na there are 5 minutos nakaligad sa takda alas 9. Malakanta si Lakas Siliana Mayor may mangilimutan kay ulayhon ko na lang kung anong observation niya sa opening ceremony kahapon, no, kay nakita manaton nga tuman kasadya kag alos tanan mo 31 LGUs iya nakigbahin gid, no, sa sading participation sa nga provincial government sa Negros Occidental sa Mascara Festival. Mayor? hello. Yes. Pasensya na dula ta. Go ahead. Yes, oo. Nang nilalantaw tayo is the security of our people, alam mo panaad. And muna, ang mga organizers at officials sa Bacolod, may arap man sila nga ilaman ng mga event dito sa main streets. Ang kada district, actually nga mo sa mga panaad is per district ang event. So, like for example, sa Subong Tanan kami, tomorrow is first district and next day is second district until matapos ang 6th district. And by culmination sa 16 for all the districts and LGUs. Pero sadya namin siya, although nga it's a short time preparing, especially for us na taga-LGU, but then governor is very supportive. Kaya naghatag siya, like sa local government unit, naghatag siya support para nga ma-restore ang aton yung mga pavilion. Kaga may gamay nga gasto para sa LGU kay tikabalo mo si Gov nga may ara makamitag sa tagta kagalastuan, especially sa aton yung mga programs and events sa tourism. Pero para sa ako na kanami it's because na doon na-revive ang lives ng panaad. At the same time, Mayor Albi and the province of Negros Occidental, especially Attorney Ray Diaz and the rest of the provincial officials nga, ang panaad daw i-improve na siya later on nga the water park or something that every day ang makatao, makakadto na ang income generating not only for the Bacolod but then for the LGUs along the province. Ang 100,000 peso nga cash subsidy or financial assistance sa mayor na-release na gid man, no? Na-receive na gid man sa mga LGUs? Actually, ako pa lang to ang naka-process. Since September, ang pag-unite sa mga mayors, and we will be joining through our Association of Chief Executive last week lang, September 1st week. So, mga last week of August, I think, so nag-meeting kami. So, doka namin man lang kay everyone is cooperative and supportive for the purpose na muna gani nga ginano niya mas mayo dito matisang Bacolod kaya ang province of Negros Occidental. Yes, sige. Mayor Romaila Nicor, mangilimutan Mayor, salamat gid sa information kag good morning sa imo. Thank you so much. Good morning man sa tanan. Ang alkalde sang Lakas Siliana mga kaakson, Maymay Nicor mangilimutan. Tiara, kabay pang mahimo man niya sang iban pa nga mga banwa kag syudad. Kaling kay iban nga banwa mga kaakson, damo-damo barangay mo. Sugiran ta kamo kung kabalo balaan nyo kung anong munisipalidad dari sa Negros Occidental nga may pinakadamo barangay, Akson Dorel. Kilala mong banwa lang isa, munisipalidad lang nga may pinakadamo barangay dari sa Negros Occidental, no? Kung mapalubudlay ko rin nga, no? Ang kanamuon sang barangay niya, nga gaan niya kada isagid sang rescue vehicle pareho sang ginimo sang Lakas Siliana. Action Hotline! Si pabalang barangay sa banwa sang Calatrava, bla, kon Black Bilog. 41 lang Action Hotline! Tigaan mo na, abi, isa 4x4 pick-up. Pilayihan magasto mo naman. Action Hotline! Teka bay pa, nung ako gapati nga makabulig isang dako. Hindi lamang sa rescue operation.
sang barangay. Kuda si Iban pa sa nga mga aktibidad mayangot sa panggobyerno sa 13 tanan ka mga kabarangayan sa La Castillana. 9:09, last 9:09, Action Radio Philippines Standard Time. Sa ato sa nga pagbalik, standby. And your host of Sulit to Win It, Mr. Luis Sana ka monitor sa ato sa nga live stream. Okay. Dis babaw tawa. Okay. Ters Vergara Sancho, Ray Flores Baryoga, Christian Menyes Villalobos. Ako nila paran, good morning, happy birthday kay Action Jan Diaz. Okay, si palabot ko. Eduardo Cayaw, mayong aga, Action Marlon, sana all mayor. Pero Emily Hilario Ledesma, good morning, listening from Kabakungan. Go, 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 Mayor Bay. Leo Talaban, okay. Ang Balyakudos, La Castellana, Mayor Almi Romela de Cor, mga limutan. Anto La Castellanios. Arangka La Castellana. Okay. May nagsulod naman ng ako, ano? Negosyo. Ari naman, no? Taran-taran ng mga kuhan, kinang... Geoffrey Marquez, good morning. Kay Sir Julius Marabalas ko, I hope nga wala ka pa nalipat sa akon. Geoffrey Marquez. Okay. Thank you. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nahuya, ako makulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay.
sa kaalam yaya garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handle niya. Pero permedi siya ga ano sa Ang inyo. permi siya kay hinablos ko siya pero Oo. bali hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa mo na lang nga paagi kagisa kung kisa bibi kung magdunganay kami sa motor sa ko pliti gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko pero kung kisa hindi ko mamapulam kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone ti kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ano. nagpadala sang Kasi wala message. man siya magamit, no? Mm. Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi papa si buong ko. Bantayan niyo da akong kapanglaba ko, bantayan niyo gidayang ang babatian yung kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay naging ko kay basta ko nadala naging kami nga may pamangkot pag daw. Oo. Nakabudlagid ko online, mas nami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan ko sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako Okay, tapos kagid. gusto ko makatapos sa eskwela biskaan may COVID pa tapos hindi Tapos sa may skila. Last time, antong na medyo emotional ka kay abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, ano, kung magklase di? kung kisana ano nang nakuya ako makulam ay may pigado tas ay kay ano ko sila madisurbo ko sila bilang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko ano hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya kaya ginagamit ko siya wala sa anak kulbaan ko permi basi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado lang basta kung nadala lang ko sa tab happy na ako. Minising sa high school honor student. Yes. Ano kang hatap ang... One, Ikaw ginang valedictorian. message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sang paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo get back underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location.
But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langko. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhin, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsige complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na naging hatag sang ni God. Sa nga mga ayo sa ginabakal silpon kay ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man yat sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ilihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginhalay ko sa katulod gid ako nag-intra. Di nagsiling pa sa gana nga basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si maintra. Ningko try lang kay basi kaluyan si Malga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Di amo na guro sir, madamo kay salamat sa inyo nga duha ng mamuna kay Jan Diaz. Kag sa tanan gina-invite ko lang no. Kabay ka kaluyan si Malga Diyos magpadayon ang inyong programa. Kaya hindi lang Aksyon Hotline, Martes nga edisyon. Check na bala ang mga balita sa bansang nasyonal. Damo sang mga nagapalayag sang ilas sa nga reaksyon. No? Sa sin natabo bla nga pag-hostage sa kay anay Senador Laila Adelima nagakabalaka subong ang mga kaalyado niya. Kag pamangkot kon ano gid ang sa likod sa sining hostage sa anay senador kag napektuhan pa gid ang pagbisita sa iya sang mga kaalyado niya kag mga kakilala niya. Action Hotline. Taya gyud tuod tong kabuhi sa anay senadora mo, makin mo kun wa ito bay matiwas ang tatlo ka mga detainees tong miyembro sang Abo Sayyaf, ano ihan natabo sa anay senador man, hostage yabo. Kadamo sang palamang kutanon nga dapat sabton ang mga opisyal sang
detention facility nga ginatiniran ni Dilima mga kaksyon, no? Number one nga may taliwis bagay to, may patalom nga nauyatan ang isa sang tatlo to ka mga detines. Now, ang natabo mga kaksyon, lawig ang istorya, pero munohon tarang ang pila ka mga importante nga hitabo. Nagligad nga Domingo nimo, no? Ining plano kuntani nga pagpalagyo sa tatlo ka mga priso sa PNP Custodial Center. Ang siling sang PNP Custodial Center, by the way, ining lugar ni nga PNP Custodial Center, amo inisa ang ginatiniran sang mga high risk kag high profile nga mga priso. Action Hotline. Ti subong topiko gyapon sang publiko niyo, pati ang mga opisyal naton sang gobyerno, labi na ang mga senador nagalibog sa yapon ang pinsar kun nga ang si Dili Magid ang gin hostage man amon natabo. Kung balikan naton makaksyon, may tatlo ka mga Abu Sayyaf group members. Sanday Arnel Camintoy, Feliciano Sulayaw Jr. kag Idang Susukan. Si Idang Susukan namon isang kilala bilang Abu Sayyaf leader. Nagtingwa ini sila kuntani nga magpalagyo nagligad nga Domingo. Ang ila sila ginhimo, buno nilang isa ka opisyal, no? Sang PNP Custodial Center nga nagapanagtag lamang kuntani sang pagkaon sa common area. Ang common area amo na permi ang kantuan sang mga priso agud to nga makapainit-init sila sang ila sa nga lawas halin sa silak sang adlaw. Action Hotline. Tingin na balik talang ang natabo mga kakson bagod damo sang wala pa makahibalo kung nanogid ang plastadas di. Si Dilima, based sa isa ng affidavit, nagsilig sang ara siya sa isa ng detention cell. Nagapangamuyo sa that time. Naga-rosary sa amo nga tion, alas 6:40 ang takda sang aga, tiyang iban guro katulog pa rin nga mga iban nga priso di. No? Ga-rosary si Dilema, siling niya gulpi lang maisa ka lalaki, nga nagsunod sa iya, ang lalaki ni, may ginauyatan taliwis ka bagay. Dumiritso, ining lalaki, kay Dilema, kag gin taya sa iya ang taliwis nga patalom. Action Hotline. Ang hambal sang lalaki, kay Dilema, siling niya patay ng duwa ko ka kaupdanan. Gani, kinanglan nga mag-upod ka sa akon bangod kay ako naman ang ilas sa nga patyon. Action Hotline. Magabaning plastada, doon naman, himuon yang paraming, no? Human shield, ining si Dilima ni. Matapos ni, ining lalaki ni, nagpakilala nga si Sulayaw. Gingapos ining butkon ni Dilima, ining baklid lang pagapos, no? Daw ginpilit niya na yun nga pagwaon sa compound. Ti hostage gini, nagamaning plastada. Action Hotline. Ti malawig-lawig ang istorya sa laktod nga sugulanon, natiruhan to ang tatlo ka mga priso, mga kakson. Una, gurong duwa to ikatatlo, ining si Sulayaw, kapati sa Sulayaw, ang hambalak kay Dilima, sila niya patay ng duwa ko upod. Gani upod ka sa akon, kay basi kon ako naman nila sa nga patyon. So lawig istorya, laktod nga sugulanon, natiruhan ang tatlo ka mga priso. Subong, ano ba lang ginihimo nga tikang sa ato sa ni gobyerno, kay kuno ko maglantaw, di mayara kabaltahan nga natabo, gini mo? Action Hotline. Gin-relieve si Police Lieutenant Colonel Patrick Ramiliano, nga maning hepe sa nga PNP Custodial Facility. Ang pag-relieve sa iya, for the time being, samtang ang PNP nagapatigayon sa investigasyon. Tingwaan sa PNP nga ma-istudyahan kag ma-re-evaluate ang guidelines may angot sa pagbisita sa mga priso mo galing ang maritian sa Pilipinas Ako nuwag gani sa matabo, why man sang ginahimo. Action Hotline. Siyempre
Why sa natabo, manaw ka, matomato ka nung imuon mo? Galing ka ba ng sugilanon, bla? Ako hindi lokpan, di bagyo. Ti ang CIDG, ang Criminal Investigation and Detection Group, amon isang ginmanduan ka magpatigayon sang investigasyon para nga may baluan gani kung may kapaltahan nga nagresulta sa ring hostage taking gani. Ti ko lang tawon ta, senaryo, dako ganyang posibilidad nga may ara gid ya sang kapabayaan di ka may ara gid sang kapaltahan. Ang Office of the Press Secretary nagsiling nga si Presidente Marcos adto pa nagmando ng daan sa Campo Crame nga i-implementar ang taran-taran nga mga measures nga kinahanglan agod mapiho nga hindi masulit ang natabo nga hostage taking. Nagligad pa nga si Manas Marcos, dumduman nyo naman eh. Dumduman nyo nga nagintanyagan na rin si Dilima nga kung gusto ni Dilima saylo sa iban nga detention centers. Sila nga pwede nga makasaylo. Galing, hindi si Dilima. May rason man guros Dilima di. Ang pabangkot diin subong si Dilima. Ang sila ni PNP Chief Azurin, sila nga yung pasugtan lang anaya nga si Dilima magtener sa PNP General Hospital in the meantime para nga mamonitor ang isa nga health problems. So nagatingwa subong si Dilima nga maka-recover sa kinatuwag nga psychologically kag emotionally sa grabe kakululbaan nga eksperyensya. Sino bing hindi makulbaan to imo yang tayaan ka sang taliwis bagay kag sugidan ka nga may natapatay nga duwa. Ti ang kaalyado niya sa Senado sadto na nawagan kay Presidente Marcos, no? Liwat nga nanawagan, di ni bag-o nga panawagan mo. Dugay na rin nga panawagan nga kung pwede hilwayo na sa presuhan si Dilima. O galing kay ang presidente, di ba na magsiling nga okay pa guada siya. Kay basi kung bumirang sa iya. Kay damo kabay sang nagapakabalaot sa to kay Dilima. Action Hotline! Why gapon ni pamatian ang panawagan sa mga alyado ni Dilima nga hilwayon na siya mga kakson. No response sa administrasyon kag laban-laban nga daw hindi gini matigayon kay lantawan di ba ano bala ang Marcos administration kag si anay Presidente Duterte, di ba? Hindi ka ba silang tawag ta nga alyado porque tayo relasyons na. Action Hotline! Aton din kabay pa nga hindi matabo sa iban nga custodial facility. Action Hotline! At 32 minutos na nakaligan sa tak ng alas 9 Action Radio Philippine Standard Time. Dugagan talang iban nga mga balita nga way tamalubutan karon sa Action Farming Line nga pagpakalagad naton karon sa gabi 7 to 9 p.m. Action Hotline! Action Hotline! Martes nga pagpangalagad, yari kita sa Pizza 11 sa bulan sa Oktubre tuig 2022. Sa ngalan sang regulang anchorman, Action Artay Hupon, ako naman, Action Marlon Hinovaya. Thank you for watching and thank you for listening. Una sa balita, una sa Action. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio!